Sa number 5, turnout sa mga menor de edad nga luyag magpabakuna sa Bacolod, nagapabilin nga manubo. Ma-report si Nico Delfin. Humalin sang ginsuguran sa mga kabaranggayan sa Bacolod ang master listing para sa COVID-19 vaccination sa mga nagaedad 12 tubtob 17 anyos, Diutay lang ang nagapalista para magpabakuna. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center, kasubong man sining natabo sang ginsugdan sang syudad ang vaccination program para sa mga nalakip sa priority list. Ang mga ginayang ato niya, Pinoy ang banwagon, effect kita na yan. Kung doon nakita daw lang alang, hindi kita magpabakunan ay. Pero kung doon nakita daw, tanan, nabakunahan na. Tungod para we are part of it and we are in the group, ang pabakuna naman ta. Nagasunod kita sa uso. May 100,000 ka mga menor de edad ang target nga mabakunahan sang syudad. Gani magluwas sa mga kabaranggayan, nagapakigangot man sila sa Department of Education kag sa mga pribado nga eskwelahan. So dapat ang bata madala sa iya birth certificate kag iyang medical certificate kag nanay or guardian. Kung wala ina, hindi ta magbakuna. Kaya tikabalo naman kita, we want the vaccination for pediatric patients safe. Sa Nobyembre 5, natala na pagasugdan man sang AOC ang pilot testing para sa 12 to 17-year-old sa Bacolod City Government Center. May 3,000 ka mga estudyante ang ginapaabot magabuylog sa vaccination program. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.